na nagkaroon dugay diri sa aton sini nga pagpangalag. Adakson artay hupon checking in until 9:30 in the morning. Diri lamang sa Action Hotline ang aton sini nga pagpanamyaw man sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook. Nagatutok na ara man sa YouTube kag sa magka-aksyon naton nga nagaupod gid sa tanan nga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Thank you so much gid sa inyo sini panayon na pagsakdag. Sa mga on-air listeners naton, mga on-air listeners naton, thank you gid sa inyo man na padayon nga pagsuporta no sa Action Radio Bacolod sa bilog nga Region 6, no sa bilog nga Region 6. Kuto malabutan sa aton sini nga signal. Good day sa inyo, mayo gid nga pagbugtaw karon nga Sabado. Ano mga daragko nga balita nga aton natutukan karon nga daw? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ari ang luso butong nga sahi sang desisyon sang national government. Kung naging pagwato sang primero, nga luyag na nga ipatuman sang National IETF pagi sa NITF Resolution 124-B nga pwede na makatravel without presenting sang inyo sini nga RT-PCR test result nga negative. Nagreklamo karon ang League of Provinces kay daw hindi sila konforme sa sini nga pulisa sa sini yang gusto luyag ipatuman sang NITF ang resulta ginhold anay. Ano ini man? Siling ko anay nga naka-adjust ang sini katinguha ang mga local government unit sa panawagan sa National IETF man nga kinahanglan kamo dira sa LGU, kamo dira sa local, ideya kamo da himo kamo sa inyo sini masarangan to prevent kay hindi magdalapta ang COVID-19 cases sa mga lugar nyo. Dugangan, bangin nga may ara sa mga bagong mga variant ka dapat atong bantayan. Tigaling ho. Siling ko dumayan ay gamiting ni sa nasyonal. Gulpiada lang niya, may announcement kay Moon ang aton sa nga press secretary, ang presidential spokesperson. Igukwintahon, may ara sang duso butong. Pariyo man ito bala sang nagligan nga ang presidente tinagambal nga facial nito paggamiton igukwentahon sang ulihi nagdesisyon naman iya ang DOH kag NITF kaya hindi lang untatoran ni paggamit sang facial nano ni man so ibalawon ta na karon sa pila ka mga opisyalis naton kung ano gid exactly ang madangatan sini kay subong nakita ta ang ginahimo sang tagsa ka mga LGU sa pagpaninguha nga hindi na maglapta magtaas ang cases, actually, do husto mo. Para sa ako, do husto ni ang mga sistema ang ginahimo sang tagsa ka mga LGU because at the end of the day, kung ma-overwhelm ang imo facilities, kung maubos, ma-overwhelm ang imo sining nga mga health workers, ang maagwanta kita iya mo, ang makaluluoy kita diri aton sa probinsya, sa sudad sa Bacolod. Tiyari, mayo ni kay at least sumong gabi sining ni City Administrator kag Executive Director sang EOC nga si M.Ang sining nga tinagdesisyon naman no national i-hold ng anay ang RT-PCR test lang anay ang isa sang requirements kung mag-travel kagid dugangan pagid sining ginpagwa no nga advisory party sa pagwa sa mga kabataan bao Diyos kumiyo naglain pagid kay actually, sa tutuod lang, bisan hindi pa magpagwa ng National IETF, sang ilas ng desisyon, parti sa mga kabataan, lagaw ko mo bala sa mga kapurukan, subong, o, tanawan ni bala madalanunta, kay puno sa kabataan, galinagaw ko na hapon, no? Kag, iban pagina, naong mga balita, ining duha ka mga pugante, gikan sa NODG, nga, ang report initially nagwa na kuno sa probinsya pero sa latest nga pag-follow up na aksyon Alvin Grava suno sa tagpamuno sa BGMP ang duha nagapabilin pa diri sa Negros Occidental.
Ini ang pinakamatalakayan naton o kung inamoy ini ang pinaka mga mayor nga topiko nga aton talakayon karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline July 10 nga presentation. Action Hotline. Ang aton pagpangalagad karon man nga agad buylog nga ginatulong sa inyo sa kalwansang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo ning combination nga ginarekomend gid sa inyo since nga natilawan na ang kaepektibo. No, amo ni siyang produkto gid nga makabulig depensa nga hindi kita dali-dali matapikan sa anuman nga balatian, no? Tandaan tagin na. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang produkto nga may approval no sang FDA sa pungsod Amerika. Action Hotline. Nabi pag ginagamit nila diri nga produkto ya mo ning super variety no nga mangosteen nga only Dr. Alfred S. Villarico ang may kaugalingong na plantasyon diri sa bilog nga Asia. Ini nga mga produkto available sa tanan nga mga butika na malapit sa inyo tag sa mga lugar. Tandaan na sa aton sining nga mga taga-palamati. Kag ini nga produkto sa nasiling ko na ang target sini immune system kid kag resistensya sa nga aton lawas. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Let's go to work na diri sa aton sini Sabado nga presentation sa inyo palatuntunan Action Hotline sa mga nasyonal pakaronan naton na sa udto kag sa action firing line sa gabi kay medyo lawig-lawig ang tempo. Naunahon ko lang diri sa lokal kay Ariho kundi gahapon sila ni City Administrator Ang kay pagwa sila nga balita kadamo sa pamangkot damo ang nalipay kapin pagid ang mga travelers. Ang problema naman niya kita diri sa lokal siling ko anay nga naghimo ng probinsya kag syudad sa Bacolod sang sa pag-address kag sa pagpaninguha nga magnubo ang cases naton sa COVID-19. Siling ko may mga ginadesisyon yang National IETF without questioning of course no sang ila sining nga kinaalam didto. Pero siling ko daw ka budlayaw nga kadamo sa nagreklamo. Tiyo, ang League of Provinces nagreklamo sang sa ining resolution, in IETF Resolution 124-B. Tining kakita siya na nga nangyari nakita sa isa ka sitwasyon nga matamat na na-contain ang pag-spread o paglaptas ng COVID. Siling ko doon halitan naman kita nga ang probinsya kapaninguha nga kung paano kita makabangon. Online sa hotline. Online sa hotline. But ang worry ko nga siling ko base in the coming days, i-insister gid nga ipatuman ini sang national government. Joining us this morning is no less than Governor Eugenio Bong Lacson on the line. Gob, how are you? Good morning. Good morning. Good morning, Action Art. Good morning, mga tanan ng Gapamati. Salamat gid bawgog kahapon sining ko do kinulbaan ako pagkabati ko sa balita nga ang National IETF although without questioning their wisdom and their decision parte sa sining luyag nila ipatuman baragob nga resolution 124-B nga sang uli daw mismo ang League of Provinces do naga reklamo kay hindi kasaho sining nga sa isang pagpatuman nung daw kitay ang matamaan diri sa uli kung ninali nga magtaas na naman ang cases. Tell us, nano ining natabugog nga daw ang inyo liga daw may ara mismo kamo mismo nag-question sa sining luyag ipatuman sang National IETF? Well, may mga members sa league na nag-question sila. But on the other hand, let's look at the other side of the coin. What good is our vaccine card for? Especially if it is legitimate. Wala. So, one way, this will also encourage especially mga senior citizens na magpapakuna. Because then this will allow them to have more travel opportunities, no? Not only travel, meaning to take a plane ride, but actually going out of your houses, no? By showing that you are fully vaccinated, somehow tells you that you have done your job, you have kept yourself safe,
And when you keep yourself safe, you also keep others safe, no? Mhm. So I think that's where the IATF is coming from, no? That let's put value naman on the vaccination card that is being issued to all of us that are already inoculated. No? Mhm. But on the other hand, if you do not have a vaccine card, then we will still require you with a prior test, no, RT-PCR test prior to travel. And of course, it is got to be negative, no. So that option is still there. As far as the LGUs is concerned, we can still require that a negative RT-PCR test. So, sa ako doon, wala bang ako na conflict. It's just that sa tanaw ko, ginatagaan lang din value ang vaccination card. Okay. Siguro, what we can do is, what we will request is, ang mga vaccination cards, butangan siyang QR code Mhm. para ikaso na kita, no, may traveler from Manila, pakita siya sa vaccine card niya. Nami kung ang card may QR code para ma-double check natin. Okay. And that is what we're about to issue sa province. We will be issuing, especially those that are fully vaccinated, a QR card, no? So when you show that, pwede na easily verified that it is legitimate or if it is fake, no? So Correct. I think na i-improve na lang ang vaccine card, no? Kung pwede mabutangan sa QR code. Mhm. Now, since nga ini it needs sang pagtrabaho sa mga expert, mga IT expert sa province, na ginasugdan na ni especially ang pagpatigayon no sa application para sa QR code sa vaccination card. They just finished the a sample, no? Ang abong card kanin gibutan namon to LeBron James, no? So in testing namon, you will be very impressed, Action Art, no? So Okay. with this, we will now upload all those that have been given a second dose, no? Unahon namon, siyempre mauna namon ang amon sa those that were inoculated by the province, no? Because you also know that by inoculation man sa mga respective LGUs. Mauna sa isip, kung ang province ang nag-inoculate, ang records ara na sa amon. So, unahaw namon sila. And we will be asking also the LGUs, no? To upload all those that were inoculated para pa-issuean na namin sila sa QR code, no? For all those that have been fully vaccinated. So ang sa province, ang guwa niya nga ang vaccination card will be issued by the province nga uniform ni siya or every LGU ang in charge na lang sa pag-issue sa Nigom. Yes, and by the way, this card it will be available in our smartphone, no? So this will be available. Mauna ginang grupo or individuals that have a smartphone, no? Let's take advantage of this technology. So this vaccination card with the QR code will be in our smartphone. Just like right now, no? Bacolod, di ba, may backtrack sila. Okay. You enter a restaurant, ipakita mo ang imo smartphone, kung ano na picture, then they can already confirm kung legitimate niyo o hindi, no? So, the same thing also is what we will be doing for the province as far as fully vaccinated individuals that were inoculated by the province and then later on, those that were inoculated by the respective LGUs. Yes, so can we expect nga sining nga July, baka umpisa na kita sa Nigom? We're hoping to do it this month already because successful naman tong sample namon. So we'd like to start doing it already. Yes. Gov, isa pagid ka concern. No, kay kahapon damo na malakpak, damo na lipay after man yung ginambal ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga pwede na makagwa no ang 5 years old especially to the areas nga GCQ kag MGCQ nga hindi restricted o kung hindi man gid tightened no ang mga restriction
Go ba nung advice mo man, kay kadamo ka po nagpinanawag ng mga taga-Kanduning, mga paryente ko, mga taga-Kawayan, sila nila nano ang matuod sina man. Go bang sa province, kay silang kumasi magpinagusto linagaw, bla upod ang kabataan? Again, this is an IATF resolution, okay? But this time, with regards to this issue about 5 years old and above, I just consulted the medical community and asked for their opinion. And if they agree, how do we implement it? No? By understanding, especially if you're 5 years old, maybe up to 7 siguro or 6 years old, because I think ang purpose ng IATF is to allow children already to go out of their houses. Actually, we are not experts, no? But I'm sure naapektuhan man gid yung mga kabataan, no? The fact that they have to remain at home, somehow this affects them, no? So ang purpose ng IATF is to allow them already to start going out, especially to go to the park. But they have to be assisted by their parents. No? Okay. They cannot go out on their own. You must recall many of these young kids are also go to the mall, of course, with their parents. No? Anyway, I will be consulting with our doctors what they think about it. If we agree, how do we implement it? No? For sure, for example, sa Lagoon, this one children's park where nagigatawo, no? Now, if we allow children assisted by their parents or guardians, we have to control again the number of people, no, that we will allow to children's park na po, no? So it may not be a bad idea, no? Just giving these little kids opportunity to get out of their house. Even remember, over 1 year na sila supposed to be inside their homes lang, no? Correct. As far as their guidance is concerned lang, no? Pero to allow them now, no, to parang, give them confidence also that things are getting better. So I will be discussing with our doctors regarding this IATF. So I will not immediately issue an executive order to this effect. Yes. Finally, congratulations kay Doc Konami gid sang inoculation kag pag-administer sang tanan nga mga LGUs sang COVID-19 vaccine. This will continue sining month of July kag hopefully may mga additional pa kita nga vaccine nga manug-abot coming from National Gov. The key there, you said it, is additional vaccines, no? For as long as the vaccines will arrive, we will continue to roll out the respective LGUs. No? We published there from July 1 to July 8, we have a 92% success rate. We're not happy with that. No? We always want 100%. No? So we will continue. We're fortunate that we received again Sinovac. We're expecting our first doses of AstraZeneca, no, that we ordered. We're expecting it this month. So action are the commitment of the province is that for as long as we continue to receive our vaccines, we will roll it out immediately, not later than 5 days. And we're hoping that the LGUs will continue to improve, no, their success rate, especially those that have not reached 100%. We encourage them to do so. Isa na gid lang go ba finally ang party sa imo ayo tong ligan nga bulang-bulang tong kinahanglan unta ta nagid daw mayo kuno ay nasubong sa mga report nga nagdangat sa imo nga may sige pa nagaulo in zero kung nagabulang sa mga kapurukan. I think may harap pa na, no? What's important is ang mga licensed cockpits, no, are closed, no? So at least we have succeeded in that area. We continue to remind the PNP to be strong, to be aggressive, no, in sa mga tupada bala or mga sa amo sa diri sa San Carlos, mga lusok, no. So we continue to remind the PNP and kung tani lang, no, sa mga sabuneros, no, doon tayo na nasa petition. We're asking for this month and I hope na mag-improve ang atong condition.
And of course, kabalumang ko, kadako na industriya ang sabong, no? Kadako na industriya ang tambaligya sa mga manok. So we're hoping that we can open the licensed cockpit. Pero yun ang mga tupadaya or mga bulang-bulang sa mga barangay, that is really a no-no. No? So we will continue to run after those illegal cockfights. Yes. On that note, Gov, salamat gid sa time unless may liwat ka nga itugon sa mga taga Negros Occidental. Face mask, face shield, distancing, mo gyapon ang atong mahimo, no? Ang atong contribution sa away naton kontra COVID-19. Madama gid salamat sa Actionard. Salamat gid. Good morning. Action Hotline. Governor Eugenio Bong Lacson sa Negros Occidental. Now, actually, siling ni Gov, siling ako palang taon, why giman iya problema, ang ginalantaw sa inay ETF, number one sa kabataan, no, nga tugutan makagwa ang 5 years old pa ibabaw, galing limited malamo, hindi man pwede sila sa mall, nga dito sila yung maghalakatinipon. Sa mga park, pwede sila. No, kadto ka to sa park, upod sa ginikanan mo, ma-hiking ka mo, ma-biking ka mo na, pwede ina. No, pwede ina. But of course, you have to follow the health protocol. Di man pwede nga magtilumpok ka mong magdinamo ka mo iya karon sa isa ka lugar nga inyo kadtuan. Action Hotline. Ti okay man na siya, no? Ang parte sa cards, ari ay, ang sa province, may mga sampol na ginimo ang probinsya. Kag siling ni Gov Lacson actually nangin successful ang ginhimo nila. And tingwa nila ni nga maplastar, sini nga July kung pwede pa lang. No, kaya actually, okay man na siya kay ang pag-allow sa mga travelers, ang pag-allow nga ang vaccination card, magamit na sa tion nga completed, na kompleto na bala, ang imo sini nga vaccine. Kung ang vaccine naging gamit sa mo, nagakinanglan sa 2 doses, kung makomplete mo na ito, may ara man na gani nga after sang completion mo sang 2 abi ka shots, may mga akwan pa na, may mga inadlaw pa na mo nga gina-require antes ka i-allow or pwede ka maka-travel. Action Hotline. Which is also for me a good indication and a good style approach nga ang gusto sa national government, ma-encourage ang tanan nga magpabakuna para may aras la ID. Nga ba or vaccination card nga magamit sa uli sa pag-travel nila. Galing amulan nang nakabalakan ko, which is kabay pang tanan nga ma-LGUs, ang tanan nga mga opisyalis natin sa gobyerno, hingagawon na lang nga magaplastar sang application nga may aras ang QR codes ang vaccination card because it is really unfair. Para naman sa mga tao nga nagasunod, nga nagpabakuna, authentic ang ID, kung malutsan ka malang sa pila ka mga tao, nga way opisyon sa kabuhi nila, kundi magpalusot ka maghimo sa hindi husto. Action Hotline. What I am trying to say, ang mga tao balang mahimo nga magamit naman sang piki nga ma-vaccination card. Useless Ang purpose nga, ma-defeat ang purpose, nga alaw mong tao, gin-encourage mong tao nga magpa-vaccine, agod ma-issuean sa isang vaccination card, agod nga mo nang gamiton niya sa pag-travel ya. Pero ang buwa sa ulihi, ang iban to nagpakahapos. Ang iba nagpangita ideya. Hindi niya malayo sa tutuod lang. Nga may aragid sa mag-ideya, nga makakuha kang makahimo sa kaugalingon na vaccination card, nga pikoy. Action Hotline. Ti anong konsekwensya, sinabi? No? Kung nanali, karon may piki, ito na yung vaccination card. Nga magala siya karon ka travel. O, kag kun why isang safety measures nga mo ni siyang QR codes. Nga dira paagi sa application, pag-scan mo pa lang, mabalaan mo kung authentic, nga inang tao, amo gina siya ang holder sa vaccination card, nga indeed nakapabaksin man siya. May kung pag-vaccine sa imo na makita sa agtang gapula nga may vaccine ka. Action Hotline. Oh, kay pariyon ni sila sang pariyon ni sila sang virus ni nga COVID-19. Nga hindi mo yan mabalaan nga tao may COVID-19. Why man niya sang
may kung may mga indicators na nga nagapula agtang nga tao, nagapula kalimutaw ya kun nali may ara siya sa COVID-19, wala na ya. Oh, ti amo nang ginatinguan sa Bangsom province. Sa Bacolod, may ara man ang Iyasang City pagi sa Bacolod Emergency Operations Center nga ginpatrabaho man nila dira sa mga IT ang parte sa vaccination card. Action Hotline. Actually, ang tinutuyo ni Tanande, nga magtawhay kita kang mag-ayo kita mo. Ang bottom line ng aton padulungan kung lang taon tang ginausoy ni tanan kung paano kita makapadulong sa isa ka new normal situation. But, ini nga pagpaninguha, kinahanglan, mayara sang Paris, nga husto man, nga mga tikang, no, husto nga mga tikang, kag husto nga ginausoy naton nga dalan, kay hinali kung magliko kita, or hinali nga along the way, may jutay nga problema nga magtuhaw, nga mahimo magdala sang panibago nga problema, no, sa aton tanan, por Diyos, por Santo, ano na lang kung liwat nga maglawig ang ginapatuman ang mga quarantine regulations sa kada LGU. Action Hotline. Pwera palayo lang, pero hindi na gid magwanta. Subong libot ka bala? Ang aktual sa mga sitwasyon, mangkot ka mga tricycle driver, mangkot ka bala taxi drivers, mangkot pala sa jeepney driver, pigado gid ang pagpangabuhi. Mga remedyo general, kaputi ang kalimutaw, kay waay nagid income. No? Ang ila palang abuyan, baldado. Ti anong resulta sa uli? Gutom. Ti kung hindi ini mabutang sa husto, nga perspektibo, sigurado nga mas lala ang sitwasyon ta karon nga tuig 2021. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM,
Ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radyo Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano ng kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Yan namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagservisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na din sa Action Hotline. Good morning gali kay Sir Edward Tahones, no? Gamonitor si Edward Tahones karon nga aga si Athia Kim Eriman. Mamayng aga dira kay Lito Dayap, Manjo Arnijo, Nelda Siguanse. Salamat gid sa inyong pagmonitor kag pagpadala sa mga mensahe niyo karon nga aga. Anyway, damo pag ginabing hindi katultol kung din sila magpadala sa mensahe nila pero karon na, no? Ibasahon talang iban ng mga mensahe nyo nga iban rin lang paagi sa aton personal account, no? Okay, no problema. Sige, salamat gid sa mga naga-monitor. Action Hotline. Standby Action Alvin Graba sa patrol. Kay i-check taniho ang balita sa primero nagwa to nga ang duha ka mga inibala ang kung di remember may nakapalagyo nga may mga pugante sa ino DJ nga ang iban to gani nagkaladakpan isa nadakpan duha patay di kundi may duha pang nabilin nga subong hindi pa malukit ni kundi na ni sila nagpanago ni Action Hotline. Di gina-considered as armed and dangerous. Di gina-check subong ni kung di na ni sila nakadangat, di na sila nakakadto. Kaya may mga report kini isang primero, nga basi kung nakalabot na ni sila dito sa area sang tabok sang Negros, no? Kung di na sila nakalabot nga lugar abi kapalagyo ni. Action Hotline. Man, why ni untat ang ilaya lakbay, paglakbay o kung panago ni mo. Tigi na check man kung balabasi kung may nagtago sa ilang mga individual nga mahimo paryente nila ang last nila kabay to nga sighting sila sa Silay area, Talisay ting isa ni taga Victoria silingkot iba siya ra malang naga panago. Anong latest update sini? Patrol reports. Plus may sunog gali sa sagay kagabi. Hoy baloon naton with Action Alvin Grava. Action Alvin, good morning. Action na Artiga pati si Chief Inspector Attorney Jairos Anthony Duhelio sa nga ari pa sa Negros Occidental, no? Ining duha ka mga pugante nga sanday Francisco Ipugon kaga ining si Alejandro Montoya sa diin sulok diri kay Attorney Jairos Duhelio ari pa na sila di way pa na nakagwa sa probinsya sa Negros Occidental apang ang sitwasyon karon kag sa pagpati sini Action na Art nga ginatago gid lamang sang ila sini nga mga paryente kakilala or kapanitan Action na Art nga kung may mga sighting gid man ang mga otoridad, especially ang BJMP o personal ng BJMP, once na magpadulong sila sa lugar sang sighting sa diin dito nagapanago ang ining duha. Gilayon nga madatig makapalagyo o madula sa lugar inabangon sa pagpati karon sa mga katapos ng BJMP Action na Art na ini sila ang ginatimbrihan sang mga
ila sining supporter posible sunod sa iya paryente kakilala kaga iban pa aksyon na art pero sunod sa iyang halos nakakonektar o kung nakakonect na sila sa tanan nga mga puerto, especially Bradco Port sa San Carlos kaga iban pa nga mga puerto diri sa probinsya sa Negros Occidental kagang ini nga mga puerto may mga pictures na sila nga ginbutang kaga naka pakig-angot naman sila sa mga miyembro ng Philippine Coast Guard, particular ini mga Coast Guard commander in particular nga mga puerto diri sa probinsya Aksyon na Arte. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Anthony Jairos Dohelio. Pilit naman silang ginasundan dira sa area ng Gapon, do dira lang gid sila galibot-libot dan logit ng isipugon may grupo mo nang problema sang konti nagasuporta lang sa pagpiliban nga lugar. Kung ara ang sighting gali, matembre dayon na dalagan dayon. Panti may lookout na sa mga kabalayan at is pagkaalabay pa lang may lookout may mga cellphone mo traffic. Would it be possible nga wala na sila sa Negros? Hindi man din na matagwa pa. I-believe na aral ng gradyapon sa Negros. But as to sa nakagawa na sa probinsya or maybe nakasakay na sa barko kaga iban pa, wala pa. Nagka-timbre na kita, sir, sa tagsa ka mga ports o puerto? Yes, para nato nakakoordinate na kita sa mga allied forces nato. Siya na art kabahin gid lamang ini sa nga pahayag ni Dohelio sa di ongoing pa man ang investigasyon kaga pagpangita rather no ang pagpangita o kung pagayam ati sining pa aksyon na art nga sanday Montoya kaga ini si Isugan aksyon na art kag tiyang pabangkot sila kung may nagtatap sila kag posible basi ko nang nadangpan nila bala may mga armas naman ito nga napahulam o kung na-provide sila, kung di mas delikado na gini. Amo pag na ang problema. Pero why mo siya ma-check kung kumusta? Ato ang mga on duty during sa pagpalagyo ni isang preso. Ano nang ila sitwasyon sa Action Alvin? Na-check na natin aksyon na art ang mabulos sa ila 5 pero still ara sa quarantine facility sunod sa iya pero ining 5 aksyon na art nga mabulo sa iya aw kon sa 5 pa nga iga pa idalom sa investigasyon ang nagapabilin pagyapon dira mismo sa NODJ kaya proseso diri action art 21 days nga quarantine before nga buslan ining 5 ka mga jail guards nga ginpalabyuhan sang sining 5 man ka mga preso action art. Okay. So, at least may mga process pa man amo no nga himuon, di ba? So, kay ang pinaka main reason diri action na art kay hindi man gusto sang ila siningahanay nga kaskason rekta tapos ang mabulo sila bala pati interior pa action na art sang COVID so mas maging problema pa. So o kung ginasunod nila ang ining protocol action na art ang ila siningahanay nga kada 21 days dapat may mabulot pero unless ang magabulos at gina-kuan sila action art gina-quarantine for the meantime. Okay. So anyway, ang mga measures siya, paano nila i-address tong hindi masulit nga ng mga priso nga nasulod di naman liwat makapalagyo? Na amo na action na art kay that is why mismo si General o kung Brigadier General Arnold Renacosa action art ang padayon man kuno nagabando sa ila nga mas hugot nga pagbantay sa ila sining area of responsibility particular ang NODJ agud ito nga hindi na masulit liwat ang ining pagpalagyo action na art problema gid kaya sa subong way pag nakita mo way ni Duhane nagapalagyo o constant at large sa sininga sinion. Litod kita action na art sa isa pagid naton ka balita mga alas 11 kagabi na sunog ining simbahan sang San Vicente Ferrer nga napahamtang dira sa may Vito Sagay amo ni ang again confirm man action art kagina ni Inspector Rodney Nadal amo ni siya ang fire marshal sa Bureau of Fire Protection nga napahamtang sa siyudad sa Sagay. Din ang ining sunog nag-umpisa mga alas 11:20 ang takna kagabi action na art diin sa iya nga ang kilid sang altar kung facing ka action art
altar sang San Vicente o kung si Vincent Ferrer, dara siya sa may wala dampi o kung sa may kilid sang altar nga sa diin suno kagapa si diri sa pahayag na lipatan bala Action Art nga makakas ang koneksyon sang kuryente o partikular ang ining sasaksakan bala ang ila siling nga plug. Way ini nakakas rason nga nag-create sang kalayo kag portion ng mankro suno sa iya ang isang simbahan ang nasunod aksyon na art kag ang isa sa mga nakita nila diri nga akos sang sunod pamuni ang electrical short circuit. Ari aksyon na art ang pahayag ni Inspector Nadal. Sa origin ka ang kusang fire. So, na-originate siya sa may inangabutan lang ang ilang amplifier sa ilang pag-yelpes. Pero siguro, sir, makita naman sir, kaya ang ilang typical wiring circuit nakasaksak pa sa outlet. So, yun why nilang disconnect ang linya. So, dito nag-start kuro overheated na sa. So, dito nagka-short circuit. And ayun lang sir, ang kahoy siyang simbahan, remote, sobrang nagapag ang kayo. Actually, ang buzzer ng smoldering type fire button na kaso lang hindi sila nga tayo sir. Sir, as to sa initial investigation, sir, di na parang ang ginamilibong problema sa kuryente. Ang ilang kuryente, sir, para putang kamay kung tracing ka sa altar, left side, sir, left side, sa may ding layan nila. Kung tracing ka sa altar, hindi ko siya makita, hindi siya visible. Kung punara ka sa altar sa posisyon, para sa right makita sa dito na yung labutan yung dapat yan. Aksyon na art sa kabahin din lamang initan pahayag ni Inspector Rodney Nadal ang Tagay City Fire Marshal Aksyon na art. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, kumakulod Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Hopefully nga ining mga nakapalagyo nga mga bugante ni nga sa halin sa INODJ tani madakpan sang mga authorities. Nakikabudlay ni kag sa ulihikon maka wala na ito na pangayo basi kon liwat ini nga mag damo ang ila grupo kag liwat nga magsabwag sa kunano naman nga hilikoton sa nagros kundi problema naman ina sa aton otoridad. Amo na yung pinakabudlay gin mo kung ninali nga sa ulihi bala kung ang mga lowest elements nagadamo sila kag di kabalo ka naman may lang na kon why sila sa mabiktima no lain pag ko may biktima sa uli kapin pa kun ang crime may mapatay naman ako ni that is another thing lain naman yung istorya. Alas 8:59 Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga trabaho. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio,
radyo. Makulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Pabalik sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, last and final stretch kita karon nga aga sinunoy manggubat to ga pangimitar sang kape may dala sa kuno piyaya do ka alang-alang manang kape sa ipari sa piyaya noy do kay katamis mo na tuman mo na katamis ang kuan sang imong piyaya. May lang nga pagpangapidra kay Nunoy manggubat kay paring Chupoy magmanwas sa Macau, China. Thank you gida sa padayon na pagsuporta, padayon nga pag-monitor sa tanan gid nga program di sang Aksyon Radio Bacolod. No, salamat gid sa inyo nga padayon nga pag-sakdag. Alas 9:14 na pagkaroon na lang nato ni Guro sa hapon ang update to no sa isailuan ko lang si Sergio Marie Yado. Liyog na lang ko na kay Sergio Marie Vargas. Aksyon Doors ba si matawagan mo siya kay ma-update lang ko sa kay Sergio Marie kapon ko ni turnover na ang mga ambulansya di kay ginagamit ni subungkuan mo nagamit ni siya for mabuling ni possibly for the project mga programs di sa Bacolod para sa medical and of course pag-respond sa in kaso may emergencies nga nagaluluntad mga incidents sa mga area ti makon mo dako ni nga bulig ang bag-ong nga mga ambulance. Subong kana dulom ang hawaan naton ang kalangitan i-check naman kay Sergio Marie kundi nag-umpisa ng ilas ni actually declogging kag pagpanghawan sa mga mayon na gid nga drainage system upod sa DPWH ambutan ng mga nakuha nila nga nagbalara to sa kuano nagbalara na sa mga naligad nga adlaw to dras tupad sa cyber center sila mo sa hirna is kuan balalakson
nais na da, no, dira sa kanto sa awing nan. I-check na lang na ko na, no, to ang update. Kay Tiaryo, gadungdong na sa mong tiyempo, tigululan nga daan kita, rainy season kita mo. Kagapon, ari di ang OCD, Regional Director Gid, si Bob Nunez, ng ganito, buton na nagkasugilanon man sila ni Sir Jo Marie Vargas. No, maki-update lang kita karon sa taga-pamuno cluster head sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. By the way, ang ginmuno ko sa inyo party sa burnout nga schedule bala no buwas kay lawig-lawig ini makon mo alas 6 ang aga hasta alas 6 ang gabi. Tikon ako sa mga mga feeders dira nga maapektuhan. Actually na post ni sa Action Radio Bacolod na pwede niyo na ma-check kung bala na-include kamo daw nalakip kamo, no? Pakarunan tay na bala. Online sa hotline. Panahon ko lang Sir Jo Marie Vargas kasi kung doon nanuntabo sila nga gadulom ang kalibutan. Kag magki-update ko sa deklaging operation nila. Nano ang mga nakalkal nila to sa lapit sa Aquano sa may Taytong. Sir Jones, good morning. At may aga. Salamat kisa time. Ano ning tiyempo taman? Nga daw ka dulom kisang kalangitan tao? At usual nga tingula na gimantaat. Pero may halaga may nga low pressure sa agwa east of the Philippines. Pero hindi masyado. Dadalalan na sa aton sa habagat lang bali ni. Okay. Sir, anong latest sa inyong operation nagligad upod sa DPWH gamit ang inyong shower jet? Anong na pangkuha tatong nga nagbara naman sa drainage system? Well, dira sa may Taytong na bilang between Lizares and Libertad nga street daw may problema kabida. Ikaw sa pan na monto pagkato na monto nagligad ang manhole ka iba na tabunan gali sing asfalto. Ningkutyan na pagsuyop na dahil tibata tabunan gali na. So, ibalik sila sa plano liwat yung dalan, pangitaon ng mga manhole para mabrihan namon. Kasi amo gali nang hindi magkakwan na itong tiway manhole. Kaya natabunan siya asfalto. Bot nga na pag-overlay, way na madiparahan, way lang yung buwan ng dana. So, butang balon, atong mga manhole, kag inang aglagyan, tani mag-us-us ng tubig, natabunan gali isang kwan? Asfalto. Ay, Diyos. Amo nang galing nga, din mo us-us ng tubig? Amo nang galing question da? Amo to. Anyway, tisling ko tinyo ni Salaka. Ati daw ko sinadlawanan na malabi sila. Pero amo na So, dito galing sa 9 to 14, kinsolve na nila ahead before sa amon schedule. Okay na yan, na yung problema. Daw si Engineer Jimenal sa tong the other week pa. Pagkabal ko sa interview ko lang sa imo mga general batian, kaya mo ng plano. So, sila mismo nag-tumat na lang, ma-check na lang ang daan para hindi na mag-atas sa Chimpo. Pero sila solve na rin sa may Laxondre ang problema sa may Taytong, halin na sa Rosario, hasta rin sa may pakadto na sa suba wala siyang sa may Abad Church. Amo nga nagali ang alabrihan gid nga dako kay ang magtudulan gabaha dala sa may kataasang tubig ni bigid bahaga taasang tubig galin sa Mabini pakadto sa may Lacson. Okay. Sa Taytong and dire naman si UNR no. Pakadto naman sa Ubos. So dra ang problema sa amon nga amon ila suliho na pangitaon sa plano ang kada manhole lihat amon kagi pa tiluan. Galing kiti amon na blado ang kontraktor guro nga nagkayo sina DPWH man ang nagpangkapol sa asfalto gali no pero may kontraktor na iya mo ang kontraktor ya siling ya bala na kung matabunan na importante nga mahuman niya. Di problema. Kasi dapat may aramas provide. Anyway, ilan na lang na hindi ako pagkakwan sila dasing problema ngayon na. Importante lang matagaan solusyon nga okay matabalay na mo din siya team niya. Kaya pangita na abrihan para makuha naman naman ako check upon no? Para ma-reglado sa dayon. Pero ang inyo sining mga nakuha dito sa drainage system, nano mga sulod to nga mga nagbara, mga balas, nano may mga basura? Laban to actually balas kag mga botilya at plastic bottle actually. Okay. Kag balas, pero damo balas kay siguro alin sa Libertad kag sa kwan di ba masyadong basura, dapat rather balas madala halin to sa Mabini. So bilang kon sa mga botilya, sangkok, tunga, at sobra na sa tunga ang balas.
ang bilhin sa budget tayo na lang. Amo na nga. Kanda bale, apat kalagok ang bilhin. Damo yung gali, balas. Damo balas. So, kung kikalkal na namo itong balas. Yes, sir. Bato, amo na. So, may ara ka mo timetable sa ni matapos ang mga mayor nga drainage system antes ka mo magsaylo sa iba naman nga location sa mga suba especially? Wala nga amon niya plano, miniwal nga nagkakalkal sa da, may mga request kami pending sa mga barangay. Amon ang unahon na lang namon, kasi hindi man namon mahulat sa kalanda, matasari mga kwansong. Actually, yung pending ko sa barangay 16, sa barangay 1, sa Banago, sa Sumag. Sa Sumag, di amon na medyo na siya. Alang-alang, kasi sa Suba, ganyan gusto nila ipadre sa amon, yung previous excavator, daw alang-alang, rainy season na. Hindi na pwede. Posible, paano ko ilang guro kami kung may agyan kami. Okay. So at least, amo nang, ang ginkot-kot na di ka ginahawanan sa likod sa barangay 8. Kumusta gali, sir? Mambulok subong? Ako nga po, ganyan. Subong niya tayo yun ang tubig. Mag-agi ka na, hindi ka nakita si basura kasi dinner na. Tayo yun na mo. Tubig na lang makita niya, maglanta ko na sa imobla unit sa Maya na. Pwede ka na magmintana, makita mo tubig na mo. Pero may kuha na, may mga tilapia na daas mong? Wala tilapia na daw, wanang nila daw Taiwan la, nila Taiwan. Pero at least why na sang naghululog to nga si una nga damo ang nagaula sa basura, na-regulate na nasubong. Away na, kasi ang mismong taga-dara mismo, nagsilaman mismo ka pulis ang ilang kwanda nga. Hindi niya nagbulig sila sa amon. Okay. Hindi balo man sa singkabudlay nga kung magpunong taliwat, magkalawasag naman pala, isundo naman amon. So, ma-display si mga tao. Wala mismo, pati ang barangay 10, bulig mo sa amon, nga hindi na sagi haboy da. Bas na sa 10, kakato sa 8, 8 kakato sa 2, 2 magato sa gawa na gito. So, amon ang wanang ila, daw okay nang ila pag-bulig sa aman. Wow, very good. Sir, pasip ko very quickly, kung di kahapon na turnover na itong mga ambulance, no? Siling ko ba, inid ako nga bulig sa team ni Sir John Marie, kapin pang mga barangay, ano naman i-utilize, ayoon na rin sila gamiton sa way manaton na pangayo, in kaso sa uli, sa mga extraction, o kunano, kag calamities and emergencies? Well, actually, ang iding sa pito, kuanis lang branded, those Starix na siya. Purely ambulance kila ng system style niya. Ang amon plano siya pangabayo na kahit ang matrain siya ni asing tao nila kami mas sa office mo. Okay. Hindi ka lang basta ka makasakay ka lang may corona dapat kabaloya magtawag na mo EMR, no? Emergency Medical Responder. So dapat trino ni sila na kag iniimo na mo ni sila manog kwa na lang si pasyente nga hindi bala COVID positive. Okay. Kasi kadamo sing tao sa katawag sa among manugbata o naksidente o kunano da. So sila na niya ma-responde kahit ilapitay mo lang sila. Pero antes na mo sila buyan to respond, i-train sila na okay. So, at least siguro kung hindi man sila nga July, may mga trainings pa, by August ba may utilize na ni? Actually, pwede na silang iban, no? Pero ikuan pa na nila, i-train sila na at the same time, i-check na mo na nila katugay na nagtenda ng ambulansya sa DOH Iloilo. So I think iniila ni unit siguro ipabalikan nila sa kasa to thoroughly check para nga pagkuha na to at isa sa doon nagpilit ang class na mobla na. Sa kadugay yun? Kadugay sa Yabda. Pero pag-uning yung mga unit, no? These are all brand new units. Pero amo lang na kahit tungkol nagtender dito, dugay nga way gandar. So amo na, jutay nga wala, ang tinuan, reglahon ka para kondisyon siya. Anyway, so, arat naman na sa mga barangay, subong, at least sige-sige na ni kag, mas damo lang ambulan sa Bacolod, mas nami ang pagbinuligay ninyo. Atong ginapropose ang una, dumduman ko lang bla, atong ruta sa mga ambulansya, kapin pangalin sa Guato. Sir, do ay tuliwat matalakay ninyo, no? Well, amo na isa pa ninyo. Galing na tabunan yung COVID operations bla. Gani man. Kaya mo pa na isa nga, I hope pumachimpuan na namon ni si Doc Funlan na lang handle sa kay Shepard Kailian. Nga sila lang mag-coordinate siya kasi ang gasululod na di parto sa kadlaw kadto ko sa NGC alin ko sa opisina City Hall. Gawangwang may isa gawangwang abi ko ambulansya igo abot kali daw truck bla iyang halin to sa dinto nga sur nga Banwa. Nga feeling niya daw mulan siya mas ati hawa kami tanan di ko guaya truck. Ay truck? O galing base ko may sulugat tonto sa airport portiga pawangwang kay mo. Daway blas na kan sinde yasing
May Diyos. procedure na asing wangwang kag suga mo. Kaya kung magsuga kag wangwang, kaya minsan lang imod na lang ang pasyente hiling nga gawon. Kung wala man lang yan, di kaya gani magwangwang, suga ka lang, abi, flash ka lang, ambulansya ka. Blinker ka lang. Isa, ang driver na daw, ma-check na king of the road lasla. Kaya tungkol tayo wangwang sila kag may suga. So, hawa ka mo kay Magi, kaya daw hindi naman. Amo nang isa nga sa lawayo natin. Mayara ganin si una yung nagasunod sa akon nga. Muli tricycle ang dala ko. Gaya man niya ganin karga, out of town man itong ambulansya. Gulpiada lang ipahunay yan nagdo. Kundi maliso-liso mo lang ang may anak nga kung itumok mo sa iyang hunay. Ano iya kapulis nga. Taga mo gulpe? Gagulpiada lang ang muna hunay. Sus, matyagan ko no ang akon nga kung nagsaylo sa agtanggo nga kakibot akon nga. Kanano nga may duway man siyang nagasunod, kag duway man siyang gablinker. Ginagulpi lang ang mo tingin pa. Kuniya kay ma-overtake sa iya mo. Kapasikat ka rin. Damo na naat na instansing ara ko sa Capitol so na daginhaw pa na mo to gani kagin sa white ni Berberes to sa sila isa kamulan siya nga gawang away mo lang pasyente nakikan niya to nagreklamo gin usay ginamon to ya das way kabalo na dapat ang urig niya nga ambulance operator. Akon why kaya sing hindi kaya halinga gawon hindi kaya magpawangwang. Pwede may suga ka lang. Kung way magani ka pasyente, way na lang kani suga mo. Gani man. Ayos wata ni gali iba niya ti ang amulan na galing isa akong makapungko ng driver sa ambulansya siyang hari sa dalan ti daw hindi insakto. Ang ulo yung may wangwang gali ya. Ulo yung may wangwang. Sige. Sir Jom. Tani ko kapon ba galing kay way na kwentras niyo ni Boya. Ari ang ginalawag yung kagapon na break kalibak siling ko ay siguro ko pamati kay ay siya ka-text. Kaya nag-text ka kuno siya. Gamonitor ko sa apsida nga obra kong transistor sa likod ko. Gani siling ko ti kabalo ka Phoenix Suns na siling ko nga team si Jomare. Sige. Sir Jom, salamat sa time. Okay. Morning. Ayos Sir John Marie Vargas, ang cluster head sa CDRRMO, Executive Assistant diri sa Bacolod City. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Why na ta tiyempo diri sa aton sining pagpangalagan. Iba naman mensahe karon na lang sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Oy, so why pa magkapangapi dira Dr. Alfred's pure green coffee. No, ang Dr. Alfred's green coffee ang Dr. Alfred's green coffee. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,